Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalang sa mga balita lokal, bakuna para sa nag-edad 5 tungtod 11 anyos, safe, sunod sa Provincial Health Office. Pag-ambush sa mga pulis sa Binalbagan, planado sunod sa Philippine Army. Sa balita nasyonal, pagpaidalom sa pungsod sa Alert Level 1, ginalauman sa bulan sang Marso. Black Hearts Day protest ginpatigayon sa mga health workers kahapon. Sa balita international, Ukraine nag-request ng meeting upod sa Russia kasunod sa nagadamo karon nga Russian troops sa border sang duha ka pungsod. Sa balita sa sports, hampang sang Young Asgals kontra Timor-Leste nagtapos sa draw. Balita entertainment, may entrata ginpakilala na sa publiko ang nobyo. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang sintomas ng obsessive love disorder. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sa Western Visayas. Subong adlaw Martes, Pebrero 15, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kagaksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang shear line sa confrontal system nag-apekto karon sa nasilangan gawahin sa Northern Luzon samtang ang northeast monsoon ukon amihan nag-apekto naman sa nabilin gawahin sa Northern Luzon. Ang Western Visayas lagip ng probinsya sang Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod mangin mga lumon ng kalangitan nga may isolated rain showers bangod sa easterlies kag localized thunderstorms. Mahina itubtob mabulubas kung huyop sang hangin gikan sa nasidlangan padulong nabagat na nasidlangan mabatyagan sa isla sang Negros. Ang adlaw nagbutak la 6:04 kayna mga tunod naman la 5:52 karon sa hapon. Ang temperatura yara sa 25 degrees Celsius tutob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Okay, mga kagaliwat mga ka-aksyon. Good morning, Liwat Action Doors. Yes, good morning man Action Boy. Kag sa aton mga ka-aksyon nagapamati via Facebook Live and YouTube. Maayong aga gid. Ano nang Ano? text sa mga panuman nga bayo man ano ng Korean? Ano ni man di ko mabasa. Ano ni? JN ano hay poro ka. Basahan niyo ba yung mga ka-aksyon? Charot. Di ko siya mabasa kung ano yung panulat. Higit suksok mo lang. Jean Gacho. Charot. Higit suksok mo lang wala mo ginbasa. Wala ko na ginabasa. Basaho mo na kay basa ko hindi amo balang nabutang dira. Gani man no. Ang Kasi meaning na just married. ang meaning sinaday ano mo kay basi kun makapalain na si mo. Yeah, English man siya, pero hindi ko ka sa writing. JAEN eh. O, Jean Kabato. Kabato. Or Jean, o si Shell. Ano? Di ba? Jean, ano yun? Jean Peace? Oo, doon kabre ang sa dalom na. I think ko Kabre kabre man. daw. Jean Kabre. Oo. May daw palibugan. Hindi nakabutan. Kay Miss Georgia Gargasaran, good morning dira sa imo. Ga-monitor lang over radio. Yes, wala siya gali sa nga comment man siya. Sige, tamyawan to siya karon ano, on air. Michael John Season, kag Gwen Skilly Morales, Mike Aga, Masal Mati, kag Ray Flores Barrioga. Greet siya lang, happy listening sa Zona 5 Boys sa kapihan ni Nancy. Oy, sa nagapangapi dira, Mike Aga sa inyo ha. Sa tanan nga makapihan dira sa mga nagapalangapi, good morning gid sa inyo. Yes, kapihan ni Nancy, kapihan ni Lani. Lani, saka DK kapihan DK da. kapihan. Yeah, one of these days Action Doors mahapit gida. Yes, soon. Hapit to bala sa Soon. si Teacher Romela way ka reply Ka-reply siya, okay ko no, sa Thursday. So Mga ano na ito mag-alin siguro, mga 10 lang guro ah. mangkuto mo siya kung ano ang time Pwede. nga Ako namin. siya mo na mangkot actually. Sige, mangkot Oo, siya ikaw mo later. siya kung ano ang time nga namin. Oo, kung ga-monitor siya karon bala kay para Ang buto na ma-chat siya silingon, sa hindi ka aton. magmatomato lang. Ay, kala. I-coordinate mo gid mayo. Where? Yes, i-coordinate. Kaya basi bala pag-abot at wala pag liyong bangka. Kasi pag abot ato balaw ato nang bangka, ti kundi balon ta ka nga
tomato is real. Ay, ala. Tapos super swim lang tadayon. Mag-swim. Homa Lumena, may aga. Kay Jocelyn Song Comedia. Good morning, man. Miss Jinky de Alagdon, Ragyapon. Kay Torres Prado Jennifer. Good morning din sa mga tao sa Balaya. Kay Judiana. Sa Balaya ni Jennifer Torres Prado. Good morning daw sa inyo, ha? May Flores Alcantara. Kay Christine Minies Villalobos. Sige, ma-follow mo? Maano kita ni Black Action Boy, dapat mag-go kita ni sa Thursday kay i-reschedule gibla nilang ila work from home. Ay, Nate. kamot si mo, kuya. Unless may mga pressing events that would... pressing. Parang gibang pressing. Pero gibang sampo sa mga pressing. sa mga plancha kundi press ko na mo. I-chat ko siya kung ano pwede. What's the best time? What's the ideal time? Nga to. Correct? Kay Christine Minjas Villalobos, of course, good morning. Enrique Caballo Subaldo Jr. Kay Pati Grace Tembrevilla. Good morning sa mga Hinobanons. Kay Kapitan Bibing Tobiliha. Kay Sir Staton Kayanan. Good morning. Kay Ma'am Andrea Amanda Jaime. May aga sa imo dira, madam. Former kagawad ni isang barangay Mansilingan si madam, no? Good morning dira sa imo. Sa kay Majon Galvez de Sendario. May aga man kay Stella Maricelis. May aga kay classmate ko Jean Borom. Teresa Linaha Kayaw. Sa kay Lalaine Grace Ibarra. Kay Grace ni siya, no? Good morning man dira sa imo. Sa Ciudad Zambago, no? Sa kay Virgil Legaspi Coloso. Sa mga kapdanan ko sa Parole and Probation Office number 1. Kagawad Ulay Abalahon, maang aga. Kay Kagawad Krisha Dueñas dira. Sa Barangay Kabog. Kay Migo ko, Kapitan Jojo Malayang. Good morning, man, sa imo. Good morning. Sa kay Feby Alvarez, Mila Alit. Maang aga. Oy, sa tanan nga mga vendors naton dira sa Libertad Public Market, kag Burgos Public Market, maang aga sa inyo. Dira sa mga drivers naton sa Hutuda, sa Handumanan, United Tricycle Drivers, Handumanan United Tricycle Owners and Drivers Association, Hutuda. Good morning. Kay Pilton Lipura man, watching from Pasay City. Yes, may aga sa imo. Kay classmate ko Edwin Escopel. Good morning. Ngayong aga man Action Boy sa Alagad Radio sa Inobaan. Yes. Sila ni Alagad Kevin Kevin Henry. Henry. Good morning, gid sa inyo. Standby sa aton mga balita lokal. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton nagapaguna nga mga balita lokal. Pasiguro sang Provincial Health Office nga safe o kung wala sang tugahon nga peligro sa lawas ang bakuna kontra COVID-19 sa mga kabataan nga nag-edad 5 tubtob 11 anyos. Sa paglansar sang pediatric vaccination sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa siyudad sa Silay kahapon nga adlaw, ginpahayag ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang nga may color-coded bottle caps na ang Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccines nga gina-inject sa mga dapat bakunahan. Sunod kay Tumimbang, Purple Cup ang bakuna para sa 12 anyos sa pasaka, samtang Orange Cup vaccines naman ang para sa 5 tubtob 11 anyos. Magluwas ini ginausisa man sa mga vaccinators ang expiration date kag lot number sang bakuna antes o saron. Sa niligan niya 2017, ang inkontrobersyal ang bakuna nga Dengvaxia kontra sa dengue matapos magreklamo ang bilang kamaginikanan sa malain nga epekto sang bakuna sa ila kabataan. Ini ang nagresulta sa pagpasaka sang kaso kriminal kontra sa mga opisyal sang gobyerno nga responsable sa immunization program.
Ginpatuman ang nagkalain-lain nga gimmick sa pag-umpisa sa COVID-19 pediatric vaccination sa mga edad 5 tubtuon sa anyo sa Bacolod Queen of Mercy Hospital kahapon nga adlaw Lunes. Sa vaccination site makitaan ang madisenyo nga daw kaangay nga may children's party, may mga posters ang cartoon characters, may ginaplay nga pelikula nga pambata, may libre nga ice cream, cupcakes kay giveaway sa mga mabakunahan. Suno ka Nefertiti Gojeng Fiao, Director Business Development sa BQMH, ang syudad ang nag-schedule sa aktibidad kang naghatag sa COVID-19 vaccines para sa hospital. Ginpahayag ni Gojeng Fiao, ginapreparar ang festive vaccination site, labi na nga kabataan ang bakunahan kay hindi malikawan nga may mga bata nga magahibi. Dugang pa sinilakip sa mga ginbakunahan ng mga bata kag himata sa mga nagatrabaho sa hospital kag pila ka mga walk-ins. Ginpatahag ni Gojeng Fiao nga wala sang pagbago sa mga forms nga gina-fill out ikumpara sa COVID-19 vaccination sa 18 anyos pasaka. Pero dapat mayara sang ginikanan o kon authorization letters ang ginikanan, lakip man ang photocopy sang birth certificate. Gintalana sa Marso ay kaduha nga dose sa pediatric vaccination pagkatapos ang 3 ka semana sang nabaton ang una nga dose. Samtang ginlansar man ang pediatric vaccination sa Riverside Medical Center kahapon nga adlaw. Mayara gidya kagina sang earlier time nga nagahinibi, so we cannot avoid that. So we have pakulo. For example, we will give mga candies, may ice cream, may cupcakes para lang to entice lang gid kay hindi sila magibi. Ang kabahin sa pagpahayag ni Nefertiti Gojeng Fiao, Director Business Development sa Bacolod Queen of Mercy Hospital. Samtang hindi maakomodar ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa mga walk-in sa pag-umpisa sang pediatric vaccination sa nagaedad 5 tubtob 11 anyos sa maabot nga Huwebes kag Biyernes nga adlaw. Ini ang patigayunon sa Rio de Cajol sa ospital umpisa alas 9 sang aga tubtob alas 4 sang hapon. Ginpahayag ni Dr. Julius Drilon, ang hospital chief sang CLMMRH, wala sila naglansar sang pediatric vaccination kahapon bangod sa availability sang bakuna. Hindi available ay ilang mga vaccinators bangod sa madamo nga trabaho kag kinahanglan pa nga ihanda ang vaccination site. Sa advisory sa ospital, ang mga nakarehistro online lamang ang akomodahon sa ospital sa Pebrero 17 kag 18. Sa nabaluan, ginlansar ang pagbakuna sa mga group sa kaduha ka ospital sa siyudad sa Bacolod, ngamong Riverside Medical Center kag Bacolod Queen of Mercy Hospital. Plano man sa Bacolod Emergency Operations Center nga buksan man ang pediatric vaccination sa mga gyms ang pila ka pribado nga bulutuan sa syudad karon nga semana. Ginpahayag ni N. Castro, isa ka ginikanan nga residente sa barangay Mansilingan nga iyagin pabokunahan kontra COVID-19 ang 3 sini ka mga bata para maging safe kag protektado kontra COVID-19. Lakip sa bata ni Castro ang isa ka siyam katuig nga babayi kag isa ka kapid nga lalaki nga nagaedad sang 6 katuig. Sila ang ginbakunahan kontra COVID-19 sa Bacolod Queen of Mercy Hospital Lunes sang aga. Ginpahayag ni Castro nga bilang isa ka ginikanan luyag sini nga mangin safe ang iya bata kontra sa virus kag preparasyon man sa pagbalik sa face-to-face classes kag para makahalubilo sa iba niya kabataan. Dugang pa sini nga isa-isa sa ila balay sila tanan ang fully vaccinated. Antes ang pagbakuna ginpahayag ni Castro nga preparado ang iya 3 ka mga bata bangod iya una ginapainsyendek ang epekto sini kag mabintaha sa COVID-19 vaccination. Para mas safe sila, and then of course for me as a parent, I will be more comfortable nga makagwa sila, and then at the same time it's a preparation for them to go back to school. Kabahin sa pagpahayag ni N. Castro. Sa ibang panaton nga balita lokal, ginakondenar sang Philippine Army ang nagluntad nga pagpang-ambush sang New People's Army sa kapulisan sa Banwasang Binalbagan sa Domingo, Pebrero 13. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni 303rd Infantry Brigade Commander General Inocencio Pasaporte nga nagapati sila nga planado kag gin-set up para sa kapulisan ang mga insidente. Ang mga pulis ang magaresponde kung tani sa shooting incident nga nagluntad sa sitio Candida sa barangay Biao, Banwasang Binalbagan. Sa inis lang gin-ambush mga 20 kilometros ang kalayon gikan sa police station. Sunod kay Pasaporte, gin-set up ang nasambit nga insidente agud makahimo sang tikang ang NPA batok sa mga pulis. Naibaluan, 3 ka mga pulis ang pilason sa nasambit nga insidente.
Ginaktuhan sa gobyerno probinsyal ang reklamo angot sa salakyan nga may kilabtanan sa natabo nga hit and run kag nakitaan sa Mambukal Resort and Wildfire Sanctuary sa Barangay Minuyan, Banwasang Murcia. Ginpahayag ng Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, nagligad niya Pebrero 9 ang makitaan sa social media ang post angot sa ginapangita nga sport utility vehicle o SUV nga nakabunggo sa isa ka nagabisikleta sa Barangay Mansilingan, syudad sang Bacolod. Ini nga kaso ang gintugyan na sa gobyerno probinsyal sa mga kapulisan. Apang pag-imbestigahan man sa probinsya ang report ng isa ka Russian national ang nagapanag-iyas ang salakyan kag nakasulod sa gyapon sa Mambukal bisan pang natapos na ang kontrata sini nagligad ng Pebrero 11. Ang Mambukal ang ginadumalahan sa gobyerno probinsyal sa idalom sa Economic Enterprise Department. We'll investigate and get to the bottom of it as to who is responsible for the illegal nga pagpasulod sa sina nga tenant, no? Nga long-term tenant, and dito pa nagintabo sa aton nga premises ang salakyan nga ginapangita nga nakasalapay. Si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Pagpaidalom sa pungsod sa Alert Level 1, ginalauman sa bulan sang Marso. Samtang Black Hearts Day protest, ginpatigan sa mga health workers kahapon nga adlaw. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi mag-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lahat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig. Alright, 'Alright, so, good morning, Kai.
Rochelle Evangelista, oy sir, good morning sa imo. Sige maganda nga pamati. Kay Ma'am Maria Luisa Melos, good morning sa liwat Ma'am Luing. Kay Athea Kimiriman, good morning sa imo. Dahil sa may Mursha. James Kevin Sugdon, good morning man. Kay Miss Carol Montoya, oy good morning sa imo Miss Carol. Gada, mga gada. Yes, mayroon nga pag-monitor. Si Sola, mabarnat siya. Sawadee ka, araman siya. siya. Sa may Thailand. Si Nanette. Let's get vaccinated. Kay Nanette Marhen. Oo. Good morning. Ara naman siya action boy sa Hong Kong. Kay kumamati sa kanong Action Radio daw, ari lang sa Bacolod. Wow, salamat gid. May landa nga pag-monitor. Winston Goles. Sige, go. Sang Recreo, Pontevedra. Jean Selgon, mga agaman sa imo, Jean. Kay Edmar Atoy Gimeroy. Good morning, man. Kag si Jean, Jean Ignacio. Sang Andoy's chicken or muna, bla? Sa day na yan? Sa Valladolid. Sige. Kilala na Action Eden. Nakakadto ko to kapit ko to one time. I think naka-dinner. Dinner ka. Dira sa Valladolid, no? Kag sa akong parente, dira sa kay Lorena Argolias Duran. Yara man da, kuha ng Dan Duran. Tupad lang na sa police station, Action Doors. Sige. Taparay man na ang Dan Duran, kag ang Andoys. Magkadto ka sa Andoys, pangitaon mo, si Jean Ignacio. Makadto ko yan sa Danduran. Sino pa itaon ko? Si Lorena Duran. Danduran. Right? Sige. Puro Puro kung sila daw kuha sila, di ka tupad din na police station mo. sa police na Pangitaon mo na si Major Wilfredo Binuman. Binomanan. Correct. Sige. Aton sir, huwag man din ginapangita ako. Oo. Kaya buligan niya kaya police na siya mo. So, pangitaon mo na niya. siya. Oo. Ay, because siya yung... Siya yung mangita. siya yung mangita. Siya yung mangita. Good morning nanda kay Sir Binoma nasang Valladolid Police Station. Upod man sa yada nga mga kaupdanan. Of Yes, course. sa mga katapo dira sa Valladolid Police Station. Yes, Good maayong morning aga. dira sa inyo. Na? Kay Liza Joy Ilon Amoroso, good morning man. Aba, walo na katuig, gali wala ka puli si Nanette. Ay, gali ka. Ay. Puli-puli man na... Teke, nadugangan pa nga sa pandemic niyo. Gani man. Mo Pwerte pa no? kita- 8 years? 8 years, wala ka kapuli, no? Grabe. Verticalawi. Ako gani, hindi ko kapuli isa lang kagabi daw. 8 hours lang ka rin, hindi ka kapuli, kalalaing ka na. Ayan pa mag 8 years. Kita mo, tapos niya gani, puli ko dayon niya. Oo, bala maglaba ka pa, di ba? Oo. Kalay. Naman Hindi na ako manglaba, mamunlaw na malang, bunlaw na malang. mamunlaw na lang. Kaya Kaya kagina na kusuan ginuhuluman ko na to kay na mo. Kagabi ko na sa Inuluman mo lang yan? Wala mo lang ginausuan? Ngayon kagabi kanin kusuan ko tapos nuluman kay na para nga Sang magputi ano, pagid sang sa bala. Fabcon. Oo, para magputi pagid siya so ibunlawan ko na ako pagbalik ko sa balay. Perfect. Stop. Husto. Ana. Amo na yung husto nga tagbalay. Amo na Tagbalay. Hindi mo. Kay Rex Perez Nagalio. Good morning kuno kay Maria Sofia Andrade Nagalio kag Tipen Andrade sang Deca Homes, Barangay Kabug. Watching from Nantong, China. Tagat sa China ni sa Action Doors. Ang China, nami man ni sa lakatuan ng lugar. Gani man. Siling mo man. Kay Kapa Beijing ka na, di ba? Beijing, pero ang nami katuan doon mga Shanghai. Kita subong ang Shanghai, subong ginakaon ko pa lang, pero ay ko pa Wala makatuan. ka pa katuan. Dason katuan mo na. Katilaw ko naman Shanghai. Uwe, lumpiang Shanghai. Pero kung Shanghai lang idya, ba't may basi may iban kapag idya nga Shanghai nga lumpiang Shanghai. Pero kung ako sa imo, mag-recommend ko sa imo nami kadto ka Beijing, kay damo kay katuan niya. Sige. Kadto kay kinang sa Great Wall. Kay you've never been to China, kundi ka kadto Sa sa Great Wall of China. Tinakadto ka to? Oo. Very good. Ako to. Tapos makakuan ka to sa may mga wish ka to, may mga wish na to mo. Oo na. Mga wishing well, di man. Wish lang. Wishing wall. A wall. Correct. Tapos sa magsaka ka to, kay taas na saya mo. Taas. Ang Great Wall, taas sa kaon, sa bukid na saya mo. Sasakay ka to sa cable car.
Nga matyaga mo daw katapusan na sa imong Naman. life. Pero di ka, Dapat guro magsakay ka cable ka kung pabalik ka na. tato pa ka rin. Hindi pwede maglakat na. Ay, hindi mo lakat. Hindi mo malakat. Tas taas to ya. Pero may aragin man guro galakat, gidya. Basi wala sila pang cable car. Ti ko maglakat ka to guro, basi mga isa ka simana, kung lakat mo ko malambot, tas babaw. Ay, hindi 48 years. 1 week lang. Abi ko 48 years. Ang Great Wall ko no, kung lakton mo na sa Great Wall hasta alis punos, tas Hindi mo picture out. Sa babaw na na. babaw na na. Okay. Kung maglakat ka ro sa Great Wall, kung lakton mo ng Great Wall bilog ang Great Wall, kung lakton mo lang Hindi ka mangon. mga 3 ka bulan ko no, kag matapos mo. Ay, tud ka. Oo. Ay, pwede. Pero No? tiklaba Pero na kung mo. sakyon mo yan. Ha? Kung sakyon mo yan. Di wa cable mas car. lakyan. Cable car. Sakyon sa cable car. Pasaka pa lang na to ya. Tepila. Sa, Mga 3 days. Charot. mga pasaka pa lang na iya sa dito sa wall ang cable car para makasaka ka lang to sa wall. Okay. Wala saya. Para ang cable. Pero kung lakton, may mga 3 months siya. Sure ka? Oo. Kung lakton mo lang wall, ang Great Wall kung lakton mo siya. Lakton. Nang halin sa puno sa punta, mga 3 months ko no. Oo. Ay na yung cable car para makalambot ka lang to sa Great Wall. Ka lang sa Great Wall. Pero Actually, isang lang ka portion sa Great Wall na to inyo makadtuan. hindi ka pwede. Gidya ka explore. Tiki, explore ko bala. Basi ya. Sida mo kaya time. So, ikaw vlog mo. Malakat-lakat Tapos may ka nakabalik. Kaya di ba lang Great Wall of China, amo lang na siya ang makita from the moon. Galit ka. Kung dito ka sa moon, makita mo lang sa Earth ang Great Wall. Uy. Nakapamoon ka na. Ang bansa ko ni Neil Armstrong. Sa nagkape ka mo sa dalo. Sa nagkape kami sa dalo mo. Perte, no? Siguro sa kato sa moon, ang Earth, ang tsura sa Earth. Nakita mo? Ang makita mo, ang visible from the moon is the Great Wall. Tutuon bala sa mga mga trivia. Kamatuon mo kay Ara ka naman. Ikaw na lang tudlo sa akon. Diba? Tutuon ba sa mga trivia? Hindi ko ya. Sige Kaya Remia Garcia, good morning dira. Terry Baya, watching from Canlaon City. Kay Virgie Olpinda, kag namigid kadtuan ang Shanghai, China. Imagine didto ko ma-experience 8 hours a day nga libot. Lakat lang namon, wala ko ginakapoy. Pero dire ko na sa JR Tourist pakadto sa bangga namon nakapoy ako. Amo ginaya ba sa first time mo sa isa ka Let's the Ray Benitez, Mike Agaman. Thank you for the stars. Stand by na sa dugang nga mga balita. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kunliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwata kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:38, detalya na sang mga balita nasyonal. Tungod sa nakadumo ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas, nagalaom si Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion nga pwede mapaidalom sa Alert Level 1 ang pungsod sa bulan sang Marso. Ginimo ni Concepcion ang pahayag matapos ipabilin sang Interagency Task Force ang Alert Level 2 status sa NCR umbisa Pebrero 16 tungtod 28. Ginabi-abi ni Concepcion ang desisyon sang IATF nga ipabilin ang Alert Level 2 nga status apang kumpiyansa nga malabot ang Alert Level 1 nga status sa Marso. Nangin basehan ni Concepcion, amo ang manubo nga level sang healthcare utilization kaya naganubo man nga average daily attack rate kon infection sa kada 100,000 nga populasyon. Ginanunsyo ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga 91,000 ka makabataan edad 5 tug 11 anyos ang bakunado na batok sa COVID-19. Ginanunsyo man ni Galvez nga may masobra 9 milyones na edad 12 tug 17 anyos ang bakunahan batok sa virus. Suno kay Galvez base sa report nga ginpagwa ng Health Undersecretary Maria Rosario Verriere kag near nakabotahe minimal lamang ang record nga adverse effects ang bakuna. Ginpanumdom ni Galvez ang publiko nga hindi magkabalaka tungod safe ang vaccination. Ginpahayag naman sa National Vaccination Operations Center nga plano sang gobyerno nga magpatigayon sang bulanan nga bayanihan bakunahan sa tuyo nga mapasangkad pa ang vaccination program sang gobyerno sa pila ka mga lugar. Suno kay NVOC Chairperson Mierna Cabutahe, ini nga proposal ang karon ginatun-an sang gobyerno lakip na ang kalaylain nga strategy. Duha pa ni Cabutahe ilang inalantaw nga dapat mapasaka ang numero sa mga senior citizens nga mabakunahan kontra COVID-19. Nagapakita sa datos ang NVOC nga 2.5 milyones pa ka mga senior citizens ang unvaccinated. 6.2 milyones ang fully vaccinated, kag kapin 5 ka milyon ang nakabato na sang isa ka dose. Samtang sa ikatlong round sang National Vaccination Drive, 1.5 milyones ka matao ang nabakunahan. Liwat nga nagpatigayon sang protesta ang grupo sa mga health workers sa tubang sang Department of Health kon DOH kadungan sa pagdumdum sang Valentine's Day kahapon. Gintawag nga Black Hearts Day protest ang protesta ginpangunahan sang Alliance of Health Workers. Sunod sa grupo, pareho lamang nga wala ginapaminsar sang gobyerno ang kaluwasan, proteksyon, kinamatarong kag interes sang health workers nga padayon nagabulig para hindi maglapta ang COVID-19. Ginareklamo man sang grupo ang ginaligar contractualization scheme sa mapampubliko nga hospital. Nabalaka ang mga health workers nga buhinan ang mga benepisyo nga ilan nakuha subong nga may pandemya tungod natapos na ang pila ka probisyon sini sa idalom sang Bayanihan Law 2 sa diin ginilisa na ini sang one COVID-19 allowance. Hindi kami mag-surrender para sa kayuhan sang pungsod. Ini ang pangako sang kandidato sa pagka-presidente sang Partido Reforma nga si Senador Panfilo Ping Lacson. Samtang ininyo ang iya mga supporters nga hindi maduraan sang paglaom kag hindi magpangluya sa piyak sa resulta sa mga survey. Sunod ni Lacson sa iyas nga social media sa mga brave supporters, kung hindi makita sa survey ang support nga inyo nabatyagan sa ground, dapat nga hindi magpalangluya. Ang inatumod din ng Lacson ang mga iyang brave movers. Ang brave ang nagakulugan nga Budget Reform Advocacy for Village Empowerment. Paagi sa programa nga ini, tinutuyo ni Lacson kay sa iya Vice Presidential Running Mate na si Tito Soto nga hatagan sang puder ang mga lokal nga gobyerno. Paagi sa pagtigana sang nagkaigo nga budget para sa magpatuman sa ilang mga proyekto para sa kauswagan. Suno kay Lacson, sa idalom sang brave,
Pwede mahatagan ang kada barangay sang 3.5 milyones pesos kada tuig gikan sa national budget. Ang mga kamanuhanan naman na pareho sang mawab mahimong hatagan sang 2.1 milyon ka pesos kada tuig sa halin sa national budget. Sa kada probinsya naman, masarangan nga matagan sang 1 bilyon ka pesos kada tuig. Una na inpahig sang campaign manager ng Lacson nga si Anay Interior Secretary Ronaldo Puno nga bisan hindi top choice sa karon ang senador bilang presidential candidate, magagawa siya bilang best contender kung masugod na ang mga debate sa panahon sang kampanya. Gina-validate sa karon sa Philippine National Police o PNP ang mga risk factors nga mahimo makapekto sa malino nga pagpatigayon sa 2022 eleksyon. Ginpahayag ni PNP spokesman Colonel Jean Fajardo, isa sa risk factor among presensya sa mga pribadong armado nga grupo. Sa karon nagabuligay ang PNP kag Armed Forces of the Philippines sagud masiguro nga hindi mausar sang mga kandidato ang pribadong armado nga grupo. Ang Balita International, balita sa Sports Showbiz, balita espesyal, kagiban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila kang mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sunod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakaapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay. Amo Hindi kay isa na sa nagbago. Alaga naman. Di may kon wala na sa nagbago kay may kon 8 years ago ara na kay. So isa ina sa mga bago. Matsaga ko si mo do isa ka man sa mga Sana. Ano yambal. Yambal. Damo na sa pagbago. May lights na ang plaza. Charot lang. Sige na. May si 8 years ago wala pa na ang ano? ano gani man? Ano nang wala pa sa 8 years ago man?
Basta kadamo man. Wala ano? pa sang Ayala Mall. Wala pa sang Ayala. Yes, Oo, kaya ang Ayala Ayala. Mall, ano na siya, official nag-open last 2018, October. 4 years ago. October. So, 8 years ago, wala pa sang Ayala Mall. Correct. So, Oo. namon di sa Manami Dapat na sa yan, Bacolod. Radisson. Radisson, Park in Radisson. Oo, Okay. hotel. Way pa na. Damo pagwa. Ulit ibla net. Kay lagaw ka ni Action Boy. Siya ma-tour sa imo. Grab Kay- driver, charot. Ma'am Elizabeth Gamala, oy nakita na kami nagliwag sa anak na nibla nga si Father Gamala. Sige. So, kita na kami dito sa Talok mula pag fiesta to, sang 11, February 11. Turko Jongko, oy tol, mga gatol. Oh, musta ka na? Florencia Villacamp, muslim ka na. Tol, mga gatol, do mga standby gid no. May standby ka may no. Duga-dungan na ka mo panukot. Do mga kuan gid do mga standby gid lang mga kanto boys kami ni mo katong sa amon kanto boys. Sana. Sa taga Purok Mahimulaton sa Barangay Banago kuno good morning. Tera Salina Kayaw, Jean Oisiser, kag Dina Decrepito. Good morning man sa imo. Morning. Dina Decrepito. Ano ko bing iya nga sila? Si Miss manawara man si Miss Dolores. Kilala mo Miranda? si Miss Dolores? Miranda? Bara Miss siya? Dolores Miranda. Tapos naguro ang Zumba time. Oh, tapos siguro. May pa si Miss Dolores ga Zumba. Si Leo Talaban, good morning man sa imo, amigo Leo. Happy birthday kuno kay tatay niya Junior Bukol Talaban in heaven gali. Sige, so ginadumdum nila subong adlaw. Sige. Si Kag Christy. Happy Valentine's Day hambal niya. Si Christy Tanatan. Diya, Christy lang. Christy. Good morning sa imo, Christy. Monitor lang ko di sa HK. Stay in naman mga amo. Damo naman cases ko no. Extended naman ang travel ban. Ay, pero may ari dyan namin nga pamangkot ni Nanette yaw. Sir Boy, anong size sa shoes mo? Mangkot yan ako anong size sa shoes mo. Basi gin pamangkot kilang kayo. Yung baligya ko sa iyo. Basi basi mag-abot din sa may mga may mga ano siya. may Kablo mga- action boy daw, wala mga namin nga product man sa Hong Kong. Namin ito ilang nga mga ano Magkamalo man. ka sa size sa shoes ko wala ikaw. Of course. Oo. 38. Ano na siya nga size ng imo? 48. Kami ara kali na nga mo nga sizes no. Oh, ya ka babae. O nga mo niya. Size 8 ka. Na. 40, ano na siya gali kung sa lalaki 42? na? 42 gali. Mo na sa 48 ako daw ako. So 42 na siya kung lalaki. Ang So size size 8 si Action Boy na Net Marhen. Basi Okay. kung may mga kwanda, may mga manamian tabla nga mga badala si Miss Nanette. Perfect. Sige Sige gapon sige lang. Anyway, ano paganding akon nga i-take up sa imo man. Take up doon mo ba? Do klase mo? Kalain. So, Hindi daw klase, mag-take up, hindi daw klase, daw meeting. Ado meeting. Ano paganding akon i-discuss with you man. May mga ginapaminsan gusto ko i-discuss mo sa imo bala kay Siga, spray ha sa para madumduman mo. Kasi pala mas-sprayan ta kanisa nga to yan. Ay si Pat dira, Patricia Loren Lobaton. Good morning. Baw good nag-greet morning. sa ako na Happy Valentine's daw man nung tapos naging agaw gid maantis matapos Ngagaw alas gid 12. siya. Oh, kaya mbay wala ko gyapon kabaton sa chocolate. Tamyawon ko na lang niya. Ang ihada, imoya ko na Ma'am Dorel, anong gusto mo? Ang gusto ko makapauli ka lang di Miss Yeah. Nanette. Yeah. Makapauli ka lang. Charot. Kaya di ba? For more than 8 years na, 8 years yes, na Action oo. Boy. Makapuli ka lang di kag makilala ta ka. Makabisita ka sa Action okay Radio. na. Okay na na. Ah. Okay? Kahit tapos sa Perfect. kwan ina nang aton bala nga sino ning nag-send sa Ano naman Sylvia Action Fulgencio. Boy? Good morning man. Ang aton bala nga why kami we don't demand for anything. Basta importante para kay mga Miss Lily King bala. Oh, Miss Lily Wala King, kami, sini nga month, I think, oo. sini nga month, kaya may January, ito siya mo nagamba, Oo. next month. So, Di February. sila niya kung ano ang gusto ta from London. Oo.
Kasi ko wala kami isang kwan na. Way kami isang gina-demand kay or ginapangayo kay ang importante makapuli kamo. Makilala naman sila Action Boy kasi syempre mga supporters naman bala. Yes, kaya dako man akong pagpasalamat nga you are always there. Yes. Nga nag-support sa amon nga mga programa. So that's okay na? Action Radio Philippines Standard Time, 7:53. Kag sa detalye, Balita International, nag-request ang Ukraine sa sinapol sa mga miyembro sa Organization for Security and Cooperation in Europe o kon OSCE. Kasunod din sa pag-akusa ni Foreign Minister Dmitry Kuleba sa Ukraine sa Russia nga napaslawan sa pagsabat sa pamangkot sa Kiev kon nga may ginhimong unusual military activity sa border. Sunod kay Kuleba, wala ginsunod sa Russia ang nasaad sa Vienna document ang serye sa agreement sa security building measures sa mapungsod sa Europe lakip na ang Russia. Ginahangkat ni Kuleba ang Russia nga magpakita sang transparency agon mahagan-hagan ang tensyon. Liwat nga sugataon sa saka sa presyo sang gatong ang mga motorista karon nga adlaw Martes sa separado nga advisories ginanunsyo sang Caltex, Flying V, Petron Corporation, Pilipinas Shell, Petroleum Corporation kag Sea Oil Philippines Incorporated nga mapasaka sila sang presyo sa gasolina sang 1.20 sa kada litro, 1.5 naman sa kada litro sang diesel, kag 65 sentimos sa kerosene. Ang Clean Fuel, Petrogas, kag Uni-Oil, Petroleum Philippines Incorporated, magapatuman sa parehong adjustment sa presyo magluwas sa kerosene nga wala na nila nadala. Ang bagong presyo patuman la size kaina, magluwas sa Clean Fuel nga karon pa sa 4:01 sa hapon kang Caltex man 12:01 sang kagahon. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 51 pesos kag 23 sentimos, Singapore dollar 38 pesos kag 4 sentimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 56 sentimos. Sa aton nga balita entertainment, ginkibot ni Maymay Entrata ang local showbiz industry matapos ginpakilala sa publiko sa pinakaunang kagina ng iya siningang nobyo. Sa nga social media account, ginatamyaw sini ang non-showbiz boyfriend sang Valentine's Day. Makitaan sa picture nga nagahakusay ang duha, apang iya lamang inigintawag nga May Valentino. Pila ka mga parehas niya man artista ang nagpahayag sang suporta sa duha. Madumduman nakaligan niya tuig sang ginbulgar sang actress, mayara siya sang nobyo, puro wala sang naghatag sang dugang pa nga detalye. Sa sports, nagtapos sa draw kung patas ang engkwentro sang Young Ascal sa Timor-Leste sa AFF Under-23 Championship. Nangin baganian sampang si Anay National University football player Ivan Uano para sa Group A sa hampang ginahiwat sa Morodok Teco National Stadium sa Phnom Penh, Cambodia. Ginpahag ni Philippine Men's Under-23 National Team Coach Stewart Hall nga nangin mainit ang engkwentro sang Timor-Leste. Kung ikumparar 3 ka bulan na sila nga magka-updanay samtang ang Ascals naman 3 ka semana lang nga nag-inupdanay. Nakapuntos lang ang Young Ascals pagkatapos sang halftime break. Alright! Energy! Action Boy, kag sa aton mga ka-action, good morning! Happy Tuesday, everyone! Happy Tuesday! And belated Happy Valentine's Day. Yes, sa tanan na ito yung mga ka-action. May belated kapag ito, no? May belated pag ito. Sige, anyway, Action Boy, Oo, ano kaning balita special mo? Ang balita special ko, Action Boy, subong nga adlaw. Aton pag-istoryahan ang mga sintomas ng obsessive love disorder. Obsessive love? Ano? Disorder. Namaya mo nagli Action Boy nga disorder. Mamo ni sila guro ang daw matyaga ko. Obsess sila. Matyaga mo kung ikaw ang nubyo o nubya, hindi ka ginawa. Amo nang ibang rason nga ginabayaan ka. So i-check mo yourself kasi may amo ka na nga disorder. Ginakuga na sila. Hindi nakaginhawa. Hindi man literal nga ginakuga mo kasi lainan na yung kaso, Action Boy. Kag lainan na nga disorder. Lainan na yan. So sintomas sa obsessive disorder. Una, bisan mga ng Action Boy. Gamay lang ang mga topic, Action Boy.
ang isa sa symptoms in Action Boy, ang overwhelming attraction mo kuno sa isa ka person. Obsessed ka. Do na ano kagibala mayo siya, bla do ka matchang mo siya do santa or santo, no? Dahil hindi ka Do bala katulog na, Oo, hindi ka na, gusto mo, ara sa pirma kita mo, pirma na, siya. pero mo siya makita. Oo. Duga aliwasa kagid Duga aliwasa ka. kung hindi mo Correct. siya makita. Correct. Obsessed ka gid, oo. Kung silingon, obsessed ka na na mga action. Kag obsessed. Pero okay lang ang namin na daya nga kuan mo nang kitanay ka mo, okay mo lang, kung hindi, okay mo lang. Oo. Kung mas na magkikitanay ka mo eh. Oo. Namo na bala. Pero, Oo. pero hindi man namin nga do ka everyday gid Action Boy. Kaya mas healthy kun yung Action Boy nga once in a while do ka gahatag makamo ano sa isa kag isa. Do ka ano man bala do ka break man bala nga ano hindi break ka magbulagay ka mo. Break nga hindi ta na magkita ay subong na para ano man. Okay? Sige. So ikaduha dra Action Boy, ang obsessive thoughts mo about sa sinang nga person. Damo ka Kaya naman. imagine ka na yan nga, kami mo updanay sa amuni, kami maamuna, mamu kami ni, nan. Do ka hindi na siya mo. Nga to gali ang imo ang objects ang imo nga obsessive thoughts gali ya do hindi wa makakanim dumduman. Lain pag ikaw lang kabalo na biyanay ka mo. Hindi na nayaw mo. Ikaw lang kabalub lang, ano bihanay ka mo. Siya to gani, ya daw, hindi sa dumdum ngalan mo. Ay, kalain. So, amo na ha, actually, ano ni, daw ka, ano man nga disorder, Action Boy, hindi man, ano bala, daw ka, hindi man bala, syempre, nami. Hindi nami. Wala man mga disorder nga Obsession nami, is diba? not a good thing. So, isa pa dra Action Boy, ang extreme nga jealousy, or tuman yung selos mo bala. Amo na. Daw ka, Nakapasiplat lang jutay itong isa sa piyak. nga, sige ka tulok. Ano ka na. Ano na daw ka pakuan-kuan ka to sa piyak to? Kinaway pa ka mo, bis nag-date ka mo tani, wala ka gabi, ka nag-Valentine's, nag-date mo yapon ka mo. Nagapairing-iring. Lakalain sa Lakalain, no? Yung mo tayo pakinding-kinding. May mo ng iring. Ang correct. Nagapakinding-kinding. Kinding-kinding. Pagidya. So, amo na bala, imbis pala tani nga nagwa ka mo dinner, or ano dra, kay mag-danay ka mo, para makaban ka mo, ano, inaway pa ka mo yan, ka nakabalikid tong isa sa'yo. Tapos nag-order na tong isa sa waiter. Yan daw, pangimunan pas ng waiter. Ay, kalain. Kalain. So, sa inyo balay na lang ka mo. Mayo pa. So, isa i-check kung may time lang, dabo ko na i-consing mo tayo. Gani, kaya wala na time eh. Okay na? Sige lang nga. That's all. Happy birthday lang kay Ging, ang pilangga nga asawa ni Alan Navales. Araw na, isang greeting siya. Happy birthday sa palangga kong asawa, Ging, from your good husband, Alan Navales. Siya man lang nagtawag sa kulingon niya, good. May man Good man Okay man? Yes. Nonoy Treyes, may aga. Happy birthday kay Toto Turing Pabiuna. From Cap Noel, Nonoy Treyes. Oy, nung Turing, happy birthday dira sa imo, ha? Kabay pang Basko gyapon niya kag ano kita gyapon go lang ng go, okay? Ginatamyaw ko man niya kabla kay ang kay Dudes dir bilang nga ginapatamyaw Blackson Dorso kay permini sa patamyaw sa mga listeners na dira bilang nga masugata nila. Sakay wait lang. Kagawad Nancy Garcia, Ninita Ocera, Lea Pareño, Noni Piñaflor, Noyen Piñaflor, Sampurok Sigay, Katabla, Talisay, kay Dr. Attorney Bob Francia. Good morning. Good morning. Kaon sila Bombay. Makal kami Bombay. Sige. Morning sa iba, pare Bob Francia. Good morning na. Alang-alang na kita sa aton panahon diri sa aton nga pagpakalagad sa Action Balita Morning Edition. Standby na sa Action Hotline with Action Brian Morden. Ang inyo naman rin nga news team. Action Dorel ka ba? Kag Action Boy Duran. Mga ka-action din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.